Magapasar sang resolusyon ng Barangay Gintas kag Barangay Kamangay sa Banwa sang Leganes nga nagadumili sa pagaboy sang alokabasang talaba sa bakante nga lote nga napatungan sang duha ka barangay. Nahibaluan nga nagreklamo ang pila ka mga residente sa lugar bangod sa mabaho sang alokabasang talaba kag damo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Kamangay Kapitan Arnold Bactong, ginpayag sini nga nakaistoryahanay na sila sa mga opisyal sang Gintas kag Municipal Environment and Natural Resources o konmenro angot sa issue. Suno pa sa iya nga may tricycle driver nga nagadulong sang sinako sang alokabasang talaba kag itumpok sa lugar sa dingikan ini sa Barangay Bituon sa distrito sang Haro sa syudad sang Iloilo. Alas 8 tubtob alas 9 naman sa aga nga masami ginatambak sang driver nga si Tibong Arguelles ang alokaba. Samtang sunod naman kay Catherine Estaya, isa sa mga nagareklamo nga 5 ka tuig na ang uol nga dala sang baho sang alokabasang talaba sa ila ikaayong lawas. Mga ka-K5 makit-ano kapin ginatos ka mga sako sang alokabasang talaba ang ginpang tumpok sa iniya nga bakante nga lote nga sakop sang Barangay Gintas diri sa Banwa sang Leganes. Ugaling bisan nga sakop siya sang Barangay Gintas mga ka-K5 ang mga naga-suffer no or mga ginahatagan sang perwisyo sang ini na di nga ginpang tumpok nga alokabasang talaba ang pila ka mga residente sang Barangay Kamangay kay ti ko mahibaluan ang boundary lang gid sang Kamangay kag sang Gintas ang duta nga ginpang tumpukan sang sako sang alokabasang talaba mga ka-K5 kag ti according gani sa kay Kapitan Bactong sa pag-interview naton sa iya nga ang ining mga alokabasang talaba halin pa iniya sa may Barangay Bituon sa distrito sang Haro sa syudad sang Iloilo kag may tricycle driver nga nagadulong diri agudya nga amo siya o kun ina siya ang nagatumpok sa diriya nga area mga ka-K5. So sa subong ang resolusyon na ang aton nga mga barangay officials nga magapasar sila sang resolusyon mga ka-K5 no agud nga dumilian ang pagtumpok sang sinako sang alokabasang talaba diriya sa nasambitan nga lugar mga ka-K5. Live diri sa Banwa sang Leganes, ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.